Kag sa good vibes, nakahibalo ka mo bala nga may barangay diri sa Negros nga nagasaulog sang Marang Festival. Basta gani bulan sa Agosto pasulod sa bulan sa Setyembre, kung magsulod ka na sa sini nga barangay, nagausbong na ang baho sang Marang. Paano abi? Kay halos kada bangga sa barangay may mga puno sang Marang. Ginasili nga diri mabakal ang pinakabarato nga Marang. Ini ang Barangay Corona Divina sa Sagay City sa Negros Occidental. Nagadagsa ang marang sa barangay. Kada Sabado sang hapon, nagapila ang mga karo nga may karga nga mga marang halin pa sa nagkarendain nga parte sang barangay. Kadamo sa negosyante nga nagapangumpra diri kay damo katama sang bunga nga yari diri sa Corona Divina. Sa kadamo ang mga luto nga marang diri ginapanagtag na lang. Yara sa 3 pesos, 5 ka pesos, 10 ka pesos, kag 15 pesos ang presyohan na isang marang diri, depende sa kadakuon. Ang paglapta sang liso sang marang sa barangay ang kahimuan man puno sang mga bats nga ari diri. Gani kada tuig, gina-celebrate ang Marang Festival sang barangay. May nanari-sari nga aktibidad nga related sa marang. Kag sini nga tuig, ang ikawalo na nga Marang Festival nga paghiwaton sa September 18 tubtub 19. Ang tema sang kapistahan, matamis nga marang, matamis nga yuhum sang palaabuton. Nguyag mo, manginaon sang marang, nakahibalo ka na, kung diin ka makadto.